Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe
batok sa mga palupok. Delikado ang paggamit sang palupok. Palayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan. We all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Biyernes na kita sa karon ni adlaw banwa, pet sa Jess kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021 kag sa gihapon, no? Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo. Grabe, kadasig lang gid sa aton iyang mga inadlaw sa karon, no? Sa mga kabombo naton kag sa aton iyang mga kauturan, and it's 11 days to go na lang iya mga kabenan. Grabe, or 15 days to go, Bombo Anthony, no? Sa mga kabombo naton, it's 15 days to go before Christmas. Wow. Kadasig lang sa aton iya nga mga inadlaw, it's 15 days to go before Christmas. Sa aton nga mga kauturan, so kamusta? No? Subong naman iya nga aga. Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, nagkapulo panaliti, no? Though amuning tiyempo halin pa man kahapon sa mga kauturan ta. So kamusta no mga nagapanguna nga mga balita, no? Kag mga tupiko naman nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sa aton iya nga mga kauturan, na? So, una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, no? Sa subong iyang aga, ang chikero naton, pila ka mga nagapanguna nga mga balita, ang Bacolod, tinagnubo ang kota sa mass vaccination sa masunod iya nga simana, no? From 22,000 per day. Hello everyone, I'm nga mass vaccination nationwide. Tiyang syudad sa Bacolod, tigin na ang kota sa national government is mga 8,000. So nagnubo siya, or dako ginubo kay manti. Muna nga rin ginambal, no? Lapit na naton malabot ang herd immunity. So, chikeron man nato ng pinaka-latest update sining shooting incident sa may syudad sang Silay, no? Sang tinalik na riyang adlaw kag sumungman sa ato riyang mga kabombo, no? Sa pila pa ka mga nagapanguna man nga mga balita, no? Nga aton iyang tutukan diri sa aton nga palatuntunan, no, pila ka mga nagapanguna man nga mga balita mangin nga kaupod naton dugay-dugay. We will be having an interview man. Chikero naton ang aton iya nga Bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa Switzerland. Kamusta naman dito, no? Kamusta ang Switzerland? Especially may yara sila sang kaso sang Omicron variant. Anong epekto man sini sa celebration nila sang Christmas?
kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no? Dugang nga mga balita pungsud nun nga aton iya nga tutukan tinano ni nagbalik loob sa mga impormasyon. Nagbalik loob si President Duterte kag si Senator Manny Pacquiao, no? So uncertain, no? Hindi mo gid mapaktan subong ang pamulitika. Last time te perting inaway subong ya te syempre do maghirupay na naman liwat. Kag subong man ang dugang pa nga mga balita nga ato nga diskusyonan man diri sa ato nga palatuntunan, hibalo naton ang pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan ang teachers honorarium nanungod sa nagahilapit naman iya nga eleksyon ti ginaduso iya nga dugangan o kon pataasan. Sige, no? So, amo ni ang aton iyang diskusyonan kag subong man ang sa mga nagapanguna pa nga mga balita nga aton iyang tutukan sa subong iyang aga. Until now, pasalamat kita way man kita sang kaso sang Omicron variant diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. Grabe, ang mga minor de edad bala nga mga nabakunahan diriya sa aton 6.5 million, no, against COVID-19 damo-damo, no? In fairness kadasig ang vaccination ganiya sa mga minors sinang 12 to 17 years old bala nga pwede na mabakunahan. So sa pagkadasig lang mo, no, damo sa mga minors nga mga nagpabakuna, no? So anyway, initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita nagapangalagad drigid lamang, no, sa sining Biyernes naman ni edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition na sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita. Okay, sige, no? So ang dugang pa nga mga balita ato niya nga tutukan subong yang aga. Kamusta ka mo dira? Ambal ko na gani sining maulanon nga tiyempo na do pulo panaliti, tugay-tugay makanay-kanay naman, tugay-tugay panalithi naman. So bawti amo gining mga klase sang ulan, di kita yung magsulay kay nga akon matalitihan ka. Ambal nila ganin mas mayo na lang mabasa ka sang ulan, no? Kasi sama tulo talatihan ka, mo pa ng trangkaso. So we have to be very careful, no? Extra careful kita sa aton iya nga mga kabombo. So kamusta ka mo dira? Biyernes na kita, ambal ko na alas lang may inadlaw nato, no? And sa aton yung mga kabombo, sa mga kauturan natin, 15 days na lang, magkaselebra na kita sa adlaw sang Pasko. No? Pero speaking sang Pasko, syempre, kita diri sa Bombo Radyo, padayon ang aton iyang pamaskwa sa inyo, no? May radyo kamo dira nga basi may ara padra, no, sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton. Let's say di ka mo makamonitor sa radyo kay nalansang ang radyo nyo sa isa ka estasyon, ginatagan makamutod radyo pero nalansang sa isa ka estasyon, subong ga monitor ka mo sa aton, gaupod ka mo sa aton sa Facebook, no, sa Facebook Live or upod ka mo sa aton pinagi sa YouTube account sang Bombo Radyo. So sa mga wala pa naka-like and subscribe, no, nagadamo na ginaton yung subscriber sa YouTube. So please like and subscribe, no, sa Bombo Radyo Bacolod kay pwede ka mo dira iya katanaw, no, sa aton sa mga palatuntunan sang Bombo Radyo. So hambal ko na going back mas nami gidya may radyo ka, debla, no? Makapamati ka bom pareho na kung may mga ginaubra kapag balaya, no? Kung di mati ka sa radyo, tigawtas ka kay nalansang sa isa ka estasyon. So, no? Hindi na mag-worry, Hindi na mag-ugtas. Ina sa Bombo, kay Bailuhan Tario, on my left, kita nyo ning mapag-on nga radyo, tapos may flashlight, may LED light, tapos pwede mo ni battery or di kuryente, no? Kung station, amo nang gina-assure naton, no, para may freedom kung gusto mo mati FM, kung mamati ka mo sa Star FM, debla. So sa radyo, so why problema. And syempre, mayara ka pa sang pamaskwa nga 3,000 pesos. Pamaskwa ina siya sa inyo sang Bombo Radyo Philippines. Until nang nasa December 25, no? Sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. So, ano pang imo sining nga ginahulat? Kadto diriya sa estasyon sang Bombo Radyo. Okay? Sige, no? Sa aton nga mga
kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, and of course, no, padayon ang aton iya nga kasiyahan diri pagpanagtag sang mga papremyo sa aton iya nga promo yung bombo yung niya untat, no? Sa aton iya nga promo ang 1-2 panalo, no? Promo naton diri sa Bombo Radio Philippines diri sa aton. So hulog lang kamo ha sa aton iya nga mga kauturan sa aton mga kabombo, pwede pagid kamo makabaton sang sang mga papremyo. So hulog lang kamo sa inyo sa mga entries, no? Diri sa aton sa Bombo Radio kay man sa palabuton nga adlaw sang Pasko, ara naman may mangin milyonaryo. That will be on December 25 gid ha. Ika-74 nga Bombo milyonaryo. Mahibaluan naton ini mismo sa adlaw sang Pasko. Kay 1 million pesos cash para sa grand prize naton, no? And of course, mayara pagid kita, no, sang 4 ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa aton nga grand draw Luzon, National Capital Region, Visayas and Mindanao. Ang aton nga guaranteed prizes sa 24 ka mga areas. Ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Ang aton nga second prize 10,000 pesos. Ang third prize is 5,000 pesos, no? So sa aton nga mga daily winners, no, sa kada estasyon syempre sa Bombo Radio, no, kag Star FM, may 3 kita ka mga daily winners kada semana, may 1,150 pesos in total prizes each, no, meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes inatop to Biyernes ang promo magadugay sa sunod iya sang so until 7th week kita. So pwede pagid kamo kahingagaw subong, no, sa paghulog sa inyo sa mga entries kay sa inyo diri nga puti nga sobre, no, balay mo sa December 25 ikaw mangin bombo milyonaryo. So sa mga wala pa nakahulog, abi hingagaw na. Ang sa mga nakahulog na, duway pa na pangino palaron dugangi. Amo ning ginambal dugangi imo entry kay the more entries you send, the bigger chances of winning, na? So sa inyo dira nga puti nga sobre, sulat ang mga masunod nga impormasyon: name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So butan nyo dira week number 7 ha, title sa promo kag pangalan sa Bombo Radio sa inyo nga lugar. Butangan nyo Bombo Radio Bacolod. So silyuhan nyo, siraduhan gid na sa maayo ang envelopes agud hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase ngayara sa sulod. So adlaw may chance kamo nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo Lunes tubto Biyernes. So ihulog ang inyo nga mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM station sa inyo sa nga lugar. Bantayan mo gid mamati kagid kay nga kung hindi ka sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, no, importante gid na siya, no, para ma-claim mo. Kaya mga daily winners naton lagi natagan naton sang premyo sa rather sang 6 ka oras nga ma-claim ang premyo. So kung hindi kayo makaabot sa sulod sa 6 ka oras, sorry, i-forfeit inang imo sa nga premyo. So, good luck. Good luck sa aton yung mga kabombo. Tuman ka po sa aton yung mga proofs of purchase. Pareho ni subong sa mga misis, sa mga mister. Yari gini sa inyong nga kusina. Silver Swan, sukang puti. Di bala, gagamit gidaya. Sarap asim, Silver Swan. Wow, sarap. All-in-one seasoning. Siguradong wow. So, isa ka empty stand-up pouch o kon paper label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet isang Silver Swan. Wow, sarap. 8 grams o 4 grams. Equivalent na ina sa isa ka entry. Yara man ang mapag-un nga orokan na maayos ang buhay mo. Proof of purchase, isa ka sticker o kon coupon nga may napagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles. Isa na ka entry, no? And syempre, kinanglan naton nga ang hygiene naton tinlo, no, humot kita. So ginanglan magamit kita sang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. So ato nga proof of purchase, isa ka empty sachet sang Rexona Deo lotion. Sa bisan ano lang nga variant, isa ka
ti regular sang Rexona kon junior roll-on sa bisan ano lang nga variant. So, good luck sa mga entry centers naton ha. 6 million pesos in total prizes na ginapanagtag nato nationwide. Araw-araw balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. Okay? Ayos Sige. Subong iya nga aga sa aton nga mga kabombo. Kamustahon ta naman ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton sa sining maulanon nga panahon naton. Unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor, no? Sa mga kabombo naton again, sa mga naga-monitor sa aton sa radyo or sa mga naga-monitor sa aton sa Facebook, no? Sa mga kauturan ta. Nagaupod sa aton sa YouTube. Susubong yang aga para makitaan nyo naman, no? Ano naman ang sitwasyon naton driya sa may syudad sa Bacolod. Grabe. Ang tiyempo di sa aton katugnaw na gidya, no? Kung magbugtaw ka bala, especially kung kaagahon sa amon yung panimawal ka gidya, baka December na gid ba? No? Mo gini ang aton yung klima kung Disyembre, no? Matugnaw, do ka nami lang bala bulubarikutot, do ka nami lang gidya itulog. Pero syempre, kung may mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa, dapat mamataman kita no? Temprano pa man kita iya nga magmalatakag, temprano pa man kita magbulugtaw. Hambal gani nila, no? Especially sa mga katigulangan naton. Ano pa grasya ang saluron mo kung adlaw ka na mo yung gamata? Syempre sa everyday, kung i-apply naton no? Munang ginambal, early bird catches the worm. Kay kung sa pangabuhi, no? Syempre kung adlaw ka na iya, ano pa naming abdan mo, no? Kung nagatrabaho ka, kung permi ka lang adlaw, tinano man na, no? Kung remedyo ka sa everyday, kung adlaw ka na, sa mga market vendors naton, no? Bauti subong yang aga ho. Aga pa man sa sa tagsa ka mga merkado, no? Ay kay mga kauturan ta kinang naman indahan aga pa kay may mga ginaluto temprano, may mga trabaho or may mga karinderya, so kinanglan aga pa. So sa pinaka early bird pero may mga utod ng mga market vendors, sa mga utod ng mga tricycle drivers, mga jeepney drivers, taxi drivers. Amo ni sila sa ganiway natulog-tulog, no? Para lang makaremedyo subong iya nga adlaw, no? Basta amo gid na kung nagakayod kita, gatinguha kita sa pangabuhi, no? Maski ano man iya ka puraot ang tiyempo, ano man ka puraot ang panahon. Anyway, sa mga kabombo naton, subong bago na, kamustahon nato ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton ha, unang hugnat sa balita sang patrol. Sa subong naman iya nga aga, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Bombo Carla? Bombo Carla? Bombo Carla? Sige, dali lang kita nautod kita, no? I-fix nato ang signal naton, no, sa patrol sa subong naman iya nga aga. Okay, sige, no? So sa liwat, no, sa mga kabombo naton, dapat kwan kita hinabilang ni nga ni pagtawag kay Friday na, no? Iban do medyo gina no, sa sulod sa isa ka semana sa adlaw nga pagkayod, pero sige lang, no? So kung sa pangabuhi, palaban lang amo nang pinaka-importante sa tanan, no? Sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. By the way, gina-remind ta lang ha, may harap pagyapon kita sang COVID, no? Hugis abala manimta naton or mga kabataan naton di makita naton subong maski diin lang, no? Tungod nga naghalog-halog ang aton situation, pero we have to be very careful. Balikan naton si Bombo Carla. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan, live kita diri subong sa public plaza. Bomboan, no? So makita diri naton ti matultawhay pa. Way pakita diri makitaan nga naga-jogging. Bomboan ti ang mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod ti naga-amat-amat na pakagto pakare. Bomboan, no? Especially ang mga PUJ kag ang mga taxi diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So far, maayo man kay tungod nga naguntat na ang pag-ulan-ulan, Bomboan, ti kagahapon na ang aton gid na eksperyensyahan na gid, no? Bilog gid nga adlaw nga pagpanalithi, madamol nga pagpanalithi, Bomboan. Ti sa subong, maayo kay tungod nga hulaw na
ang ulan bomboan ti kabay pa magulo adlaw ni bomboan na hindi na mag-ulan-ulan no kay kabudlay gid siya magiho kung nagaulan bomboan. Amo gid So far yes, gani bomboan no. So far mo no ang sitwasyon pasalamat kita way na subong ulan subong nga kaagahon bomboan. Pero kaina no, doon nga pulo pa nalithi pagani. Amo gani bombo nagapulo pa lalit hipa pero subong ati mas okay kay tungod nga wala kita may mabatsyagan nga pag panalithi bomboan so base ba na nagpahuway lang no pero kabay pa bomboan no nga hindi na sugunson o kung na wala untat nga pag ulan-ulan at least bomboan no madamo pa kita nga mga aktibidades nga mahimo bomboan. Amo gid Bombo Carla no. So mayo na subong although kung makita nato na ti amo gyapon na ato na nga sitwasyon no basta kun kaagahon niya ti medyo hindi pa mo nakasako ang giho sa aton nga mga kauturan ti mga kiosko gani dira iya sa paribot or dira sa kilid sa public plaza is tubang simbahan do ulo adlaw naman gani no. Sakto gid bombo kag daw palibot na ini sa public plaza ang mga kiosko bomboan sa diri sa ginatindugan ko kilid kag kilid may ara sa tubang sang simbahan may ara sa tubang sang police station 1 may ara man bomboan so nagadamo na ang nagaplastar diri para magbaligya man bomboan ti subong nga daan na ang aton sini nga mga kauturan o kon amo gini ang masami nga nakatabo kung malapit na ang Yuletide seasons bomboan no madamo na sang nagaplastar sang ila sini nga mabaligya bangod nga madamo naman sa mga naga-shopping bomboan ti mo ni subong no ang mga kiosko diri sa may public plaza nagdamo na ini sila nga nagaplastar diri bomboan. Yes bomboan so diri kita bala bomboan no sa gipatigayon nga surprise drug test sang BFP bomboan so may ara sang 2,337 ka mga BFP personnel ang Western Visayas bomboan ti ang akon suno kay Fire Senior Superintendent bomboan Jerry Candido ini sa bomboan nagpatigayon sa accounting no gipatawag nga iya sini nga mga personnel para sa accounting pero pag abot bomboan gipatigayonan ini sila sa nga drug test bomboan pero ang nagdaabot sa gipatigayon nga surprise drug test 2,200 o 327 lang bomboan no so wala nakaabot ang pulo kagang ini nga pulo nga ni bomboan so undergo ini sila sa explanation no so maghahatag ini sila sa explanation kung nga wala ini sila nakapadulong sa surprise o kung sa accounting kumbaga nila ginamba lang accounting pero surprise drug test gali bomboan no so may ara man sang iban nga wala nakapadulong bangod nga bag-o nagbata may ara man isa sila ka bedridden bomboan so isa sa mga rason bomboan kung nga gipatigayunan sang surprise drug test ang BFP personnel bagod man nga hindi gusto ang regional director bomboan nga may-ari ini sila record no nga may engage sa illegal drugs kung sa illegal ang BFP personnel so amo ni nga gipatigayonan ini sila sa nga surprise nga drug test bomboan so ang nagconduct sila sang mayo man yung mga amo ni bala nga why gid idea no para at least why may maka de bala para mahibaluan gid kun just like man sa PNP ginahimo man no so para mahibaluan gid if indeed no ang mga empleyado dira iya Bombo Carla ti why gid engage sa illegal nga droga. Sakto gid na bomboan no so mas maayo man nga ginapatigay nga surprise drug test para at least bala wala na sang pang-indi bomboan no ati patigayon dayon sang drug so test almost ang ila attendance almost perfect luwas lang to yakon may sila may empleyado sila nga manugbata or bedridden. Yes bomboan kag may ara gid sang mag-explain maghahatag sa ila sining explanation para
drug test Bomboan. So last 2019 nga daan mayara sang case no ang Western Visayas, BFP Western Visayas. Nag-engage sa illegal drugs Bomboan. So sa subong amo na no may kaso ini siya nga gina pangatubang sa subong Bomboan kag ini siya na-assign sa Gimaras Bomboan. So Bomboan pamatian nato ng paayag gikan kay FAR Senior Superintendent Jerry Candido, Regional Director sa BFP6. Ang ini-tuloy tatra na po ng BP personnel agency, 2,307. Abing pandar require na ito yung magkatado sa drug test. Actually, ang akon order sila is to report for headcount, personal accounting. But yun at nung ipagabot nila, yun ano sa laging under ko sila sa drug testing. Ang ay kumibulig, ginaan yung din-administer sa PNP Suko. No? So, last day, matapos kung mga 2 o'clock sa hapon. So, out of 2,337, 2,227 ang abot para mag-submit sa hearing sa drug testing. So, puro ang wala. I have the names, so we will require them to explain. Pero ang ibang bahanda na kayo maternity leave. Tapos ang iban, may isa po din ang bedridden. So the rest will ang pulo na mas kaya pang rason will require them to explain para maging fair na sa tanan, and then so it will be given an opportunity to be heard. So we will wait if not, hopefully on Friday ang result na. I have not yet spoken sa Soko kung saan nila manilis result, but we're hoping mas maaga ang resulta. Yes, number one, we want to ensure drug-free ang Bureau of Protection. Yes. Wais ang drug user ang ANAB personal agency 6. And kasi kung as a public servant, uniform personnel, we must set an example na wala kami ganyan sa number one yun ang campaign sa ating presidente. So we have to have it, and we prefer combating center legally sa pagkitain ko naman para hindi man nila mag-expectary natural. Kasi surprise yan eh. Kung usually random na sa last year, wala na kahimo because of the height of the visit. Ang face-to-face niya interaction was prohibited. So subong, pag-ayon na din natin kasi allowed naman ang limited na face-to-face sa mga follow na sila sa report. Well, number one, again, they will be given due process. No? Of course, the confirmatory test by na. And if after the confirmatory test, saying result on the account, so they will be subjected to an administrative proceedings. And appropriate penalty will be imposed against anyone na prove na ito niya they are really using funds. Well, ang meron na kasi is that we have a case, we have one personal na natubang subong sa kaso of breaking conduct and conduct to produce accidental service. 2019 actually case niya na it's not in the quarters. Actually, it was a assaultable bypass. So we have one person that was caught in a bypass last 2019. He is assigned in Gimaras. So ang mga subong ako sa pending case which is graduated. Bomboan. So amo to no ang pahayagi kan kay FAR Senior Superintendent Jerry Candido regarding sa patayagan nilang surprise drug test sa BFP personnel sa Western Visayas, Bomboan. Okay, tikabay pa 100% wala na sa gamit sang illegal nga droga, no? Hambal ko na gani mas mayo sa mga ahensya sang gobyerno, mga muning mga departamento from time to time mayara sang mga surprise drug test. Amo man gani sa PNP damo man gani nga Karimalaso, Bombo Carla kay ti gaintra man sa illegal nga droga mo, no? Tikabay pa 100% niyang BFP, hindi masulit ang mga previews kay kanugon ti pareho ni empleyado kamo iya sang gobyerno, kanugon ka tama Bombo Carla, no? Sulod ka sa sininga serbisyo tapos maintra ka pa sa illegal nga droga ti guba imo puturo kun once nga magpositibo ka kay nga filean ka man kaso.
Sakto gina bomboan no, tanan mo nga mga benefits sa bomboan ti hindi mo na naiya maangkon sa ulihi. Why na sang, Bangod nga speaking sang benepisyo, Bombo Carla, why na sang may pinakamayo nga benepisyo, no? Isa na dali Yes. kung gaubra ka sa gobyerno, no? Yes, Halin sa sakto mga bonuses, pakadto ni sa ila sini nga mga salary, tiway na ba ni sila pangitaon, pa kay well compensated, mga kapulisan naton, di bla? So, sakto gina. that's why nga hindi mo gidya ma-justify nga intrahan mo pa sang illegal nga droga, no? So, kabay pa, wala lang kay kunyara ka sa Bureau of Fire, sus, grabe, maning nga compensation ng ila, sinibong Bukarla. Especially subungan Christmas, for sure, bonus nila, dako man. Awo gina bomboan no, basta nag-ubray ikaw sa gobyerno, ti mayara gid ikaw ya sang manami gid nga benepisyo bomboan no. So amo na nga ang tanan gani bomboan mayara gid nga nagatinguha gid ya bomboan ya no nga ma-maintain ang ila sini nga posisyon bangod man nga ati syempre dako man ang mabulig bomboan sa ila. So ang mga naga-engage niya bomboan hindi ya tanan no. Mayara gid ya iban nga naga-engage. So siguro bomboan na at base kung malaki ang pangangailangan sini bomboan. So kabay pa no, ang ini nga ginpatigay nga surprise drug test, ang resulta sini mangin 100% bomboan. Ay ti syempre amo lang gininiya ang mas maayo pag nga paghimuon para sa mga government agencies bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bomboan nagikan diri sa Public Plaza, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor, no, sa unang hugdan sa balita gindaron sa aton sa bungya nga aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. So amo na no, sa aton manitanan no, syempre amo na gani ginadako po ang nagaduso gagamit sa illegal nga droga kay illegal gani, no. Way kay man sa maayo nga puturo dire, no. Especially sa mga ginikanan giyahan tang aton mga kabataan, pero ni sa mga ahensya sang gobyerno, mas marami gid nga gina-check, gina-random. May mga random drug testing kay may baluan naton kung ang organisasyon mahambal ka nga wide sang penetrated sa illegal nga droga. More so sa PNP, no? Di ba la? From time to time may naga-random drug test and bawti why gid na nagaka-zero, may ara gid may magpositibo gid. And that is kakasubo bala. Because syempre, sa law enforcement ka tapos pangdakop ka dra mga kriminal drogista tapos ikaw yan nagpositibo ka gamit ka sa illegal nga droga hindi lang na sayang imo retirement tanan para sa Bureau of Fire Protection kung sino may pinaka somehow no well compensated kag di ba Bombo Anthony dako nga sweldo benepisyo pag retire mo yan sus di ba gobyerno, man nagatrabaho sa gobyerno, tingaman nga sudlan mo, masulod ka pa sa magamit ka pa illegal nga droga. So, mas maayo gid ni tuod nga from time to time, may mga random kita nga drug test. Para ma-aware ka, syempre, kung may ara na nag-engage, may baluan na yun, and mag-serve man nga reminder, no? Nga, hindi kita, kay karon narimalaso, kita sini, no? Karon ng mga benepisyo tani mga Christmas bonus tani kay mga retirement remelaso gid ini. Okay? Sige, pagbalik sa aton nga palatuntunan, kadto kita sa Switzerland, Bombo Anthony, mabisita ta sa Switzerland, kita ya diri sa Bombo ya, ari lang kita ya sa Pilipinas, pero gina-tour ka muna mo. Ginaano bala, ginahibalo naton anong mga sitwasyon sa iban nga mga kapungsuran, no? Kamustahon naton dito, kay man may kaso naman ang Switzerland sang Omicron variant, anong epekto, especially sa ila sini nga celebration sa Christmas. Ang isa sa mga listeners naton sa Bombo Radyo, actually, no, si Ma'am Rachel, ga-monitor ginaya sa aton sa Bombo, no? So dira man na siya naton nakilala mga correspondents naton, mga interview naton sa Luwasang Pungsod, mga listeners ni sa Bombo Radyo, no? Kay manti, wherever you are, nationwide, worldwide, may Bombo Radyo, no? Makamonitor ka mo sa Facebook, plus may ara pa kita sa YouTube, no? So, makaupod gid na mo, mga OFWs ta, somehow bulong balang kapungaw, Bombo Anthony, no? Nga nabatsagan na diri sa aton sa Pilipinas, kay nga, makamonitor sa aton sa Bombo, mambal. Pumpila man ni katuig nga hindi ka pauli, ati makambal nga, ati, at least makita nila no anong sitwasyon naton diriya sa Pilipinas sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang kita, stand by.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minuto. Tuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo on minuto na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. So sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulog daw. Bugtaw na, bango na, alas 5 or 2 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga, no? So, kung mga kita may mga kalantuan kita or mga ginahingagaw kita, may mga trabaho kita, mo gini nga tinuon nga dapat makamata na gid kita ya, no? Makapangapi or makadigamo, no? Makahanda naman sa panibago naman nga adlaw, no? Another day na naman, no? So again Friday kita, no? So sa mga kauturan naton dira iba naton yung mga kauturan, no? Especially mga remedyo general, no? Subong niya nakamata na ni, no? Nakapanindahan na iban ganaton yung mga utod, mga sabayan naton nagaluto aga pa, no? Sa mga kabulig, sa mga panimalay, ti aga pa rin nagabalata ka, nagabulugtaw, nagaluto, nagahimos, no? Or sa mga misis, dira, no? So, yung mga obligasyon
temprano pa. Okay, sige. So, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, again, sa subong iya nga aga, we will be having our bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa Switzerland. No? Isa naman iya kapungsod sa may Europe, no? Sa aton iya nga mga kabombo sa kontinente sang Europe, no? So, kamusta ang Switzerland? Mga magagani nga Switzerland. Ano na yun na nagasulod sa paminsaron nyo? Dibla? Mga relo, no? Ang famous nila, kag ang mga chocolates, no? Di yung mga utod kita nga, ato dito ya sa Switzerland, ito mo na mga kalabanan, di ba? Maski sa luwasang pungsod, kalabanan mapasalubong chocolate, na amo na sa mga kauturan naton. But today, ano man ang epekto, no, sang hibaloon naton as of this time kay manugduhan na ni katuig ang COVID, no, especially mayara sang Omicron variant amo ning ginakangawan, but kita diri sa Pilipinas, no, pasalamat kita nagahambal ang Department of Health as of this time, hasta subo, until now, wala gid kita yasang kaso sang Omicron variant. And pasalamat kita sina, no? Kay in fairness, wala siya nakasulod riya sa aton sa Pilipinas. Kikita nga danya sa Pilipinas, nubo na yang kaso naton sang COVID sa tuod lang, no? Nubo na gid siya sa mga lugar, no? And of course, ginapasalamatan man naton kay damo na gid siyang nagapabakuna. Di bla? Ginapasalamatan naton damo na gid siya bakuna. So wala kita yan nasudlan, and hopefully nga hindi gid kita yan masudlan sang sining mga ano man yung mga sahi sa mga variant. But unfortunately, there are countries nga because nga ti syempre bukas na gid man yang tanan mo, makabiyahe ka na. Actually, nagamat-amat na gid siya bala gani iya balik gid siya ang somehow, no, balik ang sitwasyon naton kay ti kalabanan basta vaccinated ka lang, wayas ang problema. So dito nasudlan sila sa isa ka kaso, no, sang Omicron. So kamusta man? Ikumparar naton kay ti December na kita sa mga kauturan naton, and worldwide man halos excited. Hindi lang kita diri sa Pilipinas, kita taga ni mga kauturan ta just like diri sa may syudad sa Bacolod. Sus, kita nyo mga tawo just like magkadto kamo abi government center, isa na sa ginapadulungan kay open air, kita kadra mga Christmas light do kanami government center. So do kanami gid bala magpaliwaliwa. So hindi mo na basol mga kauturan ta kun nga hidlawon nga magkadto man, no, sa luwas. So this time, hibaloon taman, anong sitwasyon dito sa Switzerland, subo nga bulan sang Pasko, ano ang kinalain na, no? Sa nasudlan na sila sang Omicron, sa ila sining nga protocol, may ara or wala. We're glad nga mangin kaupod naton subong iya nga aga si Ma'am Rachel Berongcal Greenberg, ano pa man ko tong kontsakto ning pronounce ko sa iya nga last name, no? Sa subong iya nga aga, Ma'am Rachel, mangin kaupod mo subong iya nga aga si Bombo Ansindol Sorilia kag syempre mabatian ka nationwide, worldwide sa amon diri sa Bombo Radio, sa Facebook, sa YouTube. Ma'am Rachel, good morning. Good morning dira sa inyo. Yes, ma'am. Mayong gabi dira sa inyo, ma'am, no, sa Switzerland? Oo, gabi di sa Oo, mayong gabi dira sa inyo. Ano oras? 9:30. 10:05. 10:05. Ma'am, kamusta ka mo dira sa Switzerland? Okay man. Mas maayo ang ulan-ulan, diyutay nga snow. Kagalibot siyempre ga pa sa mga sadya nga nga mga dekorasyon nila, kapananasang ilang mga dekorasyon, naga-shopping. Oo. Okay. So, I mean, kinabantayan ko man ang Omicron. Oo. Kinabantayan ko may isa na di nga may isa di katao nga nakakuha sa Omicron. Amo nang pinakaunan yung nga kaso, ma'am, sang Omicron variant. Oo, sabi sa small town sang Omicron, mga 1 hour drive. Okay. 1 hour drive halin sa imo nga lugar. Oo, sa amon nga lugar. Oo. Okay. Nabantayan ko kani ka baski isirado nila ang airline, hindi ko makapulit sa Amerika. Okay. Si Ma'am Rachel, katabok-tabok lang mo, no? Kay sa Amerika, kay gidya ma'am nagdugay, ma'am, no? Ang balay ko gidya sa Amerika.
Okay. Pila ka ganito katuig hambal mo ma'am sa Amerika? Oo, 44 years na. Wow. 44 years na ko digya sa Amerika. Pero ali ko di sa bata ko nga scientist sa Switzerland. Ken ano, yung pabakasyon niya ko diri para makita ko sa kuman ka apo, maka-spend time sa Christmas time diri. Papuli ko dito sa Amerika January 6. Okay, tabok-tabok. Okay. American citizen ka na, ma'am? Oo, dugay na. Wow. Oo, American citizen ko, 11 grandchildren. Tapos 4 kabataan. Pero I'm enjoying this year. The other 2017, dili ko man ka bakasyon sa Switzerland kag sa France. Okay. Papasalamat ko sa bata ko. Okay. Kaya Ma'am, ako. gusto namon kamustahon. Kamusta dira subong ang kundi nasudlan sang Omicron variant? Pwede mo kami mahatagan sang dugang nga detalye. Sang saan una nagsulod inang a variant dira sa Switzerland? I'm not sure. Pwede ko man kutang kung saan in logo. Isa nga scientist. Pero nasudlan isa ka kaso. Oo, hindi ko na I think it's just recently. Yeah. Kay subong naman lang ng Omicron. Oo, kaya madamo gito sa Netherlands mga 1-hour flight. Oo. From Switzerland to Netherlands is 1-hour flight. Halin tamo gid sa halin sa Africa. Damo gid sila nagabot ang Omicron dito sa Netherlands. And then paano nakaapekto sa protocol dira sa Switzerland? I mean, pagsulod kundi may kaso dira subong, pero naapektuhan pwede. Pero ang mga tao galagaw gyapon or anong sitwasyon? Oo, galagaw gyapon tapos siyempre ka mask gid. Tapos tapos before you go in sa mga restaurant, may may download ka ng way ka sang COVID para tapos compare na sa ID mo. Dapat doon ka na nila. Pero kung way ka sang COVID COVID cleanliness, kung way ka na sa mga telepon, hindi ka pasod doon. Very strict and very careful sila dito Switzerland. So hindi ka ka-dine in kung wala ka sang code nga ipakita sa ila. Oo. Tapos the same tapos ikuan na nila gina sila nga ginatanaw sa computer. Tapos itanaw nila sa ID mo kung the same name or the same picture sa ID mo. Okay. Pero hindi ka, otherwise you can't come into the restaurant or any place that are public, kind of private like restaurant, for example. So, meaning? Tapos, may shopping store, like free market, like a market, also the same. Okay. So, meaning? Pero grocery store, no, it's okay. You have to mask. In grocery store, you have to mask. Ang ina nga code nga ginapakita, ma'am, nga dapat vaccinated ka? Oo. Okay. So, amo na dira. Okay. Very strict, and I'm thankful for that. And pero ma'am, subong kahit may Omicron, ang mga turista pwede lang gyapon, just like ikaw, naka-travel ka dira. Pag abot mo sa airport, ano ang ginhimo, ma'am? The same. Bago ko maghalin sa North Dakota, I already download my COVID shots and my that I'm free also. I think I forgot the name of it, but I had to have checked within 48 hours. When I left in North Dakota, I had to test that I'm free from the COVID. Tapos I bring that piece of paper. Tapos the okay.
Kung clear ako sa COVID at saka I already download that code before I get in the plane from North Dakota. So I have that paper and the code before I came to Netherlands and Switzerland. Otherwise, they will not let me in. Okay. Subong ma'am, sa airport subong kay may Omicron, dapat pa sa airport pa lang kung may magsulod yung mga turista ma-quarantine gid. Oo. Oo, kinanglan. You can't come in unless you're quarantine. I was surprised nga nagsulod to ang mga dito sa Netherlands, sa Africa. I was surprised to hear that. Wala sila masyado ka strict. Oo. Pila ka days ma'am nga ma-quarantine ka sa airport pag abot mo dira sa Switzerland? Nothing. Once I clear with my, I was clear with my testing before I left North Dakota. I'm all clear. Okay. Pero as of this time, ma'am, may ara ka information kay may kwan mo, may Omicron. So naga-ano pa sila, nagapa-quarantine pa gid sila ya or wala gihapon? Wala quarantine. So from the airport, no. From the airport, there is no quarantine between the airport and to the house where I'm staying with my daughter. Wala. Okay. No quarantine. Kaya papareho sa aton. You got quarantine 14 days, I think. Dira? Oo. Pag ka kakadto sa balay sa pamilya mo, dili wala. Once I was cleared with everything, I got paperwork and everything, wala quarantine in between. Ang san o ka gani nag-abot dira ma'am sa Switzerland? November 23rd, I think. November 23rd. Then tapos mabalik ko sa North Dakota January 6. Oo. So I do, yeah. So, Okay. So subong ma'am, bali ang spirit sang Christmas ara gid sa Switzerland. I mean, wa isang kinalain. Anong hambal sang imong nga bata? Okay lang. It's the same last year. May still pareho man we still have to be careful. But of course you have to wear a mask and all that stuff. But pareho man lang from last year. Very strict. Pero of course, just like ours around the world or gaya sa aton, the lights are beautiful. Tradition. Their tradition is very, very nice. Ang tawo ma'am, like subong, pwede lang gid siya kalagaw. I mean, ang mask is compulsory paghihapon or wala na dira? Kung sa sagwa, kung maglakad ka sa sagwa, wala magmask. Pero kung sa for example, ang taking my ginadala ko ang grandchild ko ginalakat ko ang grandchild ko sa eskwelahan. Kung naga, wala mask. Pero hindi ako makasulod sa eskwelahan. Even though I have mask, hindi ko makasulod sa eskwelahan sa kabataan. Maski may mask ako, maski may code ako, hindi ko napapasok. Mga kabataan lang. Okay, meaning? Pero outdoor, wala. In outdoor. Pero sa inside, you have to wear mask. Okay. Inside any building. Meaning, ma'am, dira ya, saan nagsugod diyang klase? Kung dira sa aton sa Pilipinas, ya until now, wala pa face-to-face. Dira sa ila sa Switzerland, saan nagsugod diyang nag-face-to-face classes? Oh, gosh, I don't... I didn't ask about that. Pero pag abot mo dira ya, sininga November, may klase na ya. I mean, face-to-face na. Oo, face-to-face na sila. Wala sila mga mask sa eskwelahan. Vaccinated naman ang mga kabataan?
Gosh, I did not ask. Mm-mm. I'm sorry. Okay lang. Ako na sa mga kabataan. Oo. Pero kamuya, ma'am, ang mga adult, pareho sa imo, yati, vaccinated ka na, nakwan ka na ya, ma'am, na booster ka na ya. Oo. I have a strong booster because before I left sa North Dakota. Mm-mm. Daging double pala ilang ang booster ko sa akon nga doktor para siguro. Tapos I should ask. My doctor, my son-in-law, the both scientist. Ma'am, ang pag-fly back mo ya sa Amerika, ya kung halin ka da sa Switzerland, ya sa January, ya why naman ya? I mean, why na sang problema, no? Kung sa mga protocol, pwede ka na kas balik ya sa Amerika, ya. I'm hoping good. Pero amo na, that was the plan, unless magdamo ding Omicron. Oo. Unless kung magdamo ang Omicron, base hindi ko makahalin na hadlok gani. Oo. Oo. Pero at least biyahe-biyahe na lang, ma'am, no? Pero pareho sa imo, ma'am, nga ti, sa Amerika kagastay, tapos mga kabataan mo, Switzerland or sa France, halin sang una, biyahe-biyahe man gid. Pero ano ang, I mean, naapektado gid ka mo, ma'am, ang inyong pagbiyahe nga ina tungod ni sa COVID nga ni? Oo maski ang do ako gani nga, ang bata ko pag ang nga bana, di ba scientist, gaobra sila nga balay. Ang mga scientist na sila pero gaobra sa ilang nga balay. Scientist sila, ma'am? Oo, hindi sila makakadto sa ilang alobrahan. Oh, scientist trabaho nila. Grabe, no? Oo, kay mga scientist sila mo. Hindi sila maka face to face. Ang sabihin mo nga bata, ang dira sa Switzerland? Oo, scientist yan. So, ga-work? Yan nga ba na pareho. Scientist, both scientist. Pero why sila kakadto sa ilang alobrahan? Kaya hindi pwede. It's very strict. Kaya ang ilang facilities, kinanglan gid nga pre-COVID. Oh, ga-work from home gali sila, ma'am? Oo. Okay. So, since nga nagsugod ang pandemic, so nag-work from home na lang gid sila? Oo. Almost all of them. Pero, ang mga kabataan niya, balik na ya sa eskwelahan. Oo, balik na sa eskwelahan at regular, pero ang parents kana kami in the school. Wala sila mga kabataan, wala mga mask. Pero ang dulong niya sang mga dulong mo lang to bata mo and then di ka pwede kas stay sa sulod sang campus. No, I cannot work. I cannot go inside the schoolroom. Pero ma'am, ang mga kabataan pwede naman makalagaw sa malls or sa diin nga lugar dira. Oo, pero mask man. Pero naka-mask sila. Naka-mask. Pero ang akon nga maapo hindi naman ginadala. Okay. I have to check on that. Kay way ko sigurado. Pero may nakita ko to mga sa grocery store may mga baby pero cover sila. Cover pataan. Okay, sige. At least nakapangamusta kami dira sa inyo, ma'am, no, kung anong sitwasyon nyo man dira sa Switzerland, no. Tugnaw dira subong, ma'am, ga snow. Oo, sa rain and snow. Da pareha man da sa sa aton nga gaulan-ulan. Galing dila iya may dala lang nga snow. Oo, may dala nga snow. Okay. Sige. Christmas, dito kami skiing. Wow. So allowed na iya, ma'am. Do ka normal na gidira iya, no? Ha? Allowed na iya nga sagwa ka mo, Christmas, amo na. So, meaning, do normal na siya subong yang ang sitwasyon mag-amo sina dira sa Switzerland. Oo, normal. Wala sa halimbawa outside the building, all over the city,
you don't have to wear the mask. Ano ang... But yeah, Yeah. once you go at the building, you have to wear the mask. Ma'am, kung Christmas, ano nang kalabanan ginahimo sang tao? Skiing, ga mo na? I mean, anong kalabanan? Oo. Amo na casting after the 26, people normally do, lots of people do the skiing. That's what we're gonna do. Yo, amo na nang nakaandan dira. Hindi ako, pero ang pagkabataan ko ng mga apo. Mga I apo. will see on the video. Okay, sige. Ma'am Rachel, salamat gid ma'am ha sa time mo ginhatag sa amon diri sa Bombo Radio. Message mo sa mga sa Negro, sa imo nga mga kaparyentian dili dugay ka na way nakapauli sa Pilipinas. 2006. Wow. Taga San Enrique, original taga Enrique. Tapos siyempre nagsaylo sila sa buhi pang kang parents ko. Nagsaylo sila sa Bacolod. Talagko na kami. Ano mensahe mo diri sa ila? Ma'am, 2006 ka pa last nga nakapauli? Oo. Wow. First time 1977 ko naghalin dira sa Pilipinas. First time nakapuli 2006. Wow. And after that wala na. After plano ko next year. So I'm hoping magkamusta ako dira sa inyo pag-abot ko to next year. Okay. How young are you na? Ma'am, how young are you, Subong? Ha? How young are you? 67. Wow. Okay pagid no, okay pagid siya, no, health. Okay pagid siya magbiyahe, no, sige salamat gid Ma'am Rachel, salamat gid sa imo nga tempo. Paano i-pronounce ang imo last name, ma'am? Greenberg. Okay. Sige. Salamat gid Ma'am Rachel. Salamat. You're welcome. Thank you also. Okay. Sige. Sige, bye-bye. Salamat. Na. There you have it. Ang aso aton nga Bombo correspondent. Actually, si Ma'am Rachel, taga sa Amerika, gid siya, ka American citizen. Pero dito siya subong sa Switzerland, pila ka months because nagbakasyon sa iyang nga bata. No? So, 2006, last siyang nakapauli sa aton sa Pilipinas. Grabe, no? So, first time, halin sa paghalin niya, 1978, 79. So, first time nakapauli, 2006. Amo na, no? Kaya nag-American citizen na. So, plano, mapauli naman next year. So, muna mga, kita nyo, mga or mga utod tabala nga, luwas sa mga OFWs. Pareho na kanday, Sir Ty, drogasyon, dira sa ano ni gani, New Zealand, no? Gusto naman nila magpauli. Ang ila ni ginahimo, monitors Bombo. Kaya para maging updated, manlas mga balita. Do hindi, ang imo bala nga kapungaw, insakto, Sir Ty, dahil mo nga kapungaw sa Pilipinas, so medyo mga bulong-bulong, mo naman yung mga balita, dahil subong sa Pilipinas. Do ara ka lang sa Pilipinas. No? Pareho ni si Ma'am Rachel. Nag-monitor ni sa aton sa Bombo, no? Ma-comment na siya nga, okay, ari ko sa amo ni sa Switzerland. So, ma-monitor siya, kahit imagine siya, for how many years, kaya isa lang siya magpauli sa Pilipinas, halin sa paghalin niya dire, no? 1970, ano to, habang niya kaginabong 1979, 78. So, 2006 lang, and after that, wala na. So, ang ilan yung ginahimo, no? Ma-monitor sa Bombo kay para nga syempre maski American citizen ka nang pagka Filipino mo ara lang na igyapon sa imo nga tagipusoon maski ato ka na ya citizen ka na ya sa iban niya nga mga kapungsuran ang imo tagipusoon kung Filipino ka Filipino kaya gyapon, no? Hambal ganin nila, dibla? There's no place like home gidya mo sa aton gid na ya maski diin ka kidiri ka lang yabi sa Pilipinas, nagkanto ka sa iba naman nga lugar. Ang imo nga tendency, ang imo nga paminsaro na, lain kidya kon yara ka sa lugar nga natawhan mo. Di ba? Sa damo gini mga utod naton yung mga OFWs ang makarelate sini nga. Actually, sila ning mga nag-monitor man sa aton sa Bombo, luwas sa mga kauturan diri sa Bacolod, sa Negro, sa Pilipinas, sa luwasang pungsod, no? Mga utod naton sa luwasang pungsod nga halos pa lang basta may tiyempo maski inugtulog na inaya, ma-monitor
more pagyapon sa Bombo Radyo, no? Kay man, para maibaluan. Ano naman yung balita, Dria, sa aton sa may pungsod Pilipinas? Kamusta na ang Pilipinas? Subong, kamusta ang dalagan sa sitwasyon sa COVID? Kamusta ang dalagan sa pamulitika? Kamusta ang sino naman ay ang mangin masunod nga presidente sa Pilipinas? Oo. So, mga amo sina. So, syempre, di nyo na makuha kung di ma-monitor news Bombo. And there, kung masugilanon, tana sila, no? Ining mga kauturan ta, no? They're very glad nga mahibaluan na nila sa Bombo Radyo kag mangin updated sila iya sang mga balita diriya mismo sa aton, no? And amo na ganing hambal naton, hambal ko na earlier, no? Pasalamatan giniya sang aton iyang gobyerno man naton tanan nga sa iban nga mga kapungsuran nagasulod na tong Omicron variant. Pero driya sa aton tanan, no? Driya sa aton sa may sa Pilipinas rather. Wala negatibo pagid siya. So hopefully nga sige lang magapadayon lang gid ini, no, sa mga kauturan ta kay din gid kita makadto sini, di ba? Maybe amat-amat lang gid dya, no, nakitaan taman ang sitwasyon naton subong, di ba? Ang aton niya nga sitwasyon subong niya, in fairness, ha, di ginapunggan mo na lang pagwa sa mga kauturan ta kay pareho niyo ang NGC grounds, ginabantayan na lang giniya kada gabi mo kay hindi mo napunggan, no, makinad tong mga kauturan ta, magalagaw-lagaw, hambal nila tiyan mo lang ning chance, sana mo niyang makagwa kami kay kung sa mga malls, so nahadlok man sila magdala sa ilang mga kabataan, in fairness, timagini ka na naman, tidiri lang kami anay sa gwa. Mayon ni diri sa NGC kay open, no? O galing ang nagakatabo, maski open, no? Ang nagakatabo, ano man gyapon, inang gadamo man gyapon tao. So kadelikado man gyapon. Again, we have to remember nga ang COVID ara pagid siya. Although driya sa aton sa Pilipinas, hindi na magid siya tantong kaso nga nagadugang, no? In fairness, no, ganubo sa 500, sa nagasulubra 500 sa isa ka adlaw. Unlike sang tinalikdan niya nga sa pagkadamo, no? Sa pagkadamo-damo gid mo nagalibo-libo, 22,000, 19,000. Pero amo na gani sa mga kauturan ta gina-remind man ni sa aton sang government like diri sa local nato na sa Negros sa Bacolod, hindi na kita mameke blas ang mga dokumento naton, especially mga nagpabakuna. Mayara mo may nadakpan naman 4 ka mga empleyado Bombo Anthony, taga Sagay ni sila, nagpameke sila sang ilang vaccination card, timakon mo na. Kaya may talatapan sila nga nag-require nga dapat fully vaccinated. If not, hindi man nga hindi sila patrabahoon, pero ma-RT-PCR ka. And amuning matabo, ha? That is why nga pabakuna na kita. Kaya damo binta sa mabakuna, una sa pagbiyahe mo. No? Hindi kaya makahalin sa imo lugar kung hindi ka vaccinated, kaya requirement kung unvaccinated ka, ma-RT-PCR ka, sagi ka man niya pasugsog da karon sang ilong mo. Hindi, pabakuna ka para isa lang kaagi, protektado ka pa. Di ba la? And magtrabaho ka. I-require man na. Kung hindi ka vaccinated, tiyan mo man nagyapon, ma-RT-PCR test ka perme. No? Sige. Iyari na ang ato niya mga sister stations. Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Bombo Lindsay. Yes, Bomboan, welcome and good morning. Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, tibago lagi ko nakapakigangot man sa amon nga Bombo correspondent direkta man sa may Switzerland si Ma'am Rachel Berongcal Greenberg, na kay manti didto sa Switzerland may isa man ka kaso sa Omicron variant. Somehow, ang ila dito do medyo balik naman to sa normal kay hindi man taman kita damo kaso sang COVID amo pag disubong nga December, no, mga pwede man kalagaw makbataan hambal niya ti balik naman sa eskwela amo lang na iya bata bikay scientist, so naga-work from home pero generally pwede sila kalagaw ti kun mag-dine-in sa mga restaurants amo ni kinahanglan pakita sila bala nga card nga mga fully vaccinated sila para pwede sila dito iya ka-dine-in. Kagadri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Ang Bacolod, di kundi sa mass vaccination na bala, nga patigayon nun sa masunod nga simana, December 15, 16, 17. Ang Bacolod dyan, nagnubo ang iyang kota. Kay manti, amo to bilang hambal namon last time nga,
lapit naman lang sa Bacolod yung malabot ang herd immunity, sulusubra 1%. Before pa ni ganing mass vaccination sa December 15, ang ginambal din ni EOC Executive Director M. Malabot na niya sa Bacolod ang herd immunity. No? So that's why nga sa una, 22,000 ang pinakauna bala nga mass vaccination ang gina-require 22,000 kada adlaw. Sa sulod sa tatlo kadlaw subong niya 8,000 no ang kota nga ginhatag sang national government. Amo lang na sang tinalikdan nga adlaw may nadakpan, may 4 ka mga empleyado ti tagasagay ay nagpameke slaya sang ilang nga vaccination card na ano inato kiban gid sang City Health Office kay ang HR nila mismo sa mga empleyado ang nag-double check ti syempre may record gid na yan sa Emergency Operation Center ti wala sila nakapabakuna. Tiyan mo naman gina-remind man nga hindi na magpameke isang vaccination card, kundi pabakuna nalanggid. No? Amo na ang pinaka-importante man sa tanan. Kag subong man patay ni ang manugbaligyaho sang prutas sang ginluthang sa Puroklo ni Barangay Mambulak, syudad sang Silay. Kahapon isang aga, biktima ginkilala kay Leopoldo Agudon, 52 anyos, may asawa kag residente sang Barangay 1 sa syudad man sang Silay. Tiamo ni mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Ayong aga, Bombo Lindsay. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa palibot sang Rojas City kag bilog nga probinsya sang Capiz kahapon gina-launch sa Capiz State University kon Kapsu ining pagtukib 2021 Rise Capiz Development Program. Kasi din may tinutuyo ni siya Bombolins nga maghugpong ang mga universities sa bilog nga pungsod Pilipinas sagod nga sa mangina mapasangkad pagid mapatutukan ang quality o kon kalidad sang education kag mapasanyog ang turismo sa aton sila nga pungsod. So kahapon nangin dinapit namon diri nga bisita no dito sa may Kapsu ang chairman sang Commission on Higher Education o CONCHED nga si Commissioner J. Prospero Popoy de Vera. Sa dugang pagitnamon nga mga balita, patay diri ang isa ka 11 anyos nga bata nga lalaki matapos nabungguan sang isa ka salakyan dito kahapon sa may Balukwan, Banawasang Dao, mga alas 4:20. Halini dira sa may parte sang City of Iloilo ining mga sakay sang isa ka salakyan. Pauli ni sa kuntani diri sa may Sigma kay man birthday subong sang Iloy sining driver sang salakyan. Sa inali lamang nagtabok ining bata nga lalaki kag dito gani nabungguan patay. Dinala pa ni sa ospital ay pangingin declare siya nga DOA sa nga aton sini nga mga doktor gani dira sa may Dao District Hospital. Ay di gito mabaton sang tatay ang natabo sa bata ang minor de edad kay man kita yagid pagkabunggo sa salakyan sa amo gani nga minor. No sa dito parang guro patay gid wagid na gapan dito pa lang patay na ining bata pangindala pagdiya sa ospital. Adugang pagitnamon nga mga balita diri sa parte sang Rojas City kag bilog nga probinsya sang Capiz ang BFAR or amon diri nga provincial office sang BFAR sa Capiz ginsiling nga ti okay o kon safe hilway kami diri sa Red Tide kay man nagligad nagpagwa sang infos ang BFAR nga ti just like Masbate nga ti affected sila dito sang Red Tide ki kami diri sa Capiz hilway kami kag kung mahimo gid man panangitan pasabi makanabi maapektuhan kami diri sa Red Tide ay binilyon guro nga kwani nga kwarta ang madula diri sa amon kay man ti syempre seafood capital of the Philippines tapos na pananabi napektuhan sang Red Tide ti dako gid nga kadulaan perdi gid ang mga traders kag even mga kwani mga
trabaho sa parte sang kapis nga tinbo gani sa seawaters o kunara sa parte sang kadagatan. Kag sa pihak natin naga-enjoy ang iban kahapon no sang Sinadya 2021 mga alas 12 alauna dira pasado kahapon sang kagahon December 9 ti may ginkasayang operation entrapment operation ng amon sila nga kapulisan dito sa may barangay Tiza na dakpan ning 18 years old nga lalaki matapos nga payag dakpan nga nagabaligya sang hindi lisensyado nga armas tutang pero ti interview namon diri ang nadakpan sila nga ginpahawid malang siya sang iya nga abyan galing pag-abot sang taga CIDG hinali na lang siya nga ginabayaan kag dito gani siya ang nadakpan. So far amo nang mga balita diri sa amon sa Rojas City kag bilog na province of Capiz. Balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Madamo gid na salamat Bombo Kizel, Bombo Radyo Rojas. Ato naman check ron ang linya sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga kapauna manamo diri nga mga balita sa Kalibo no kagabilog nga probinsya sa Aklan ti ang amon to blang ang amon nga taga Aklan Police Provincial Office ti may ara nga bag-o nga acting provincial director no sa ngalan ni Police Colonel Crisalio Roleda Tolentino ni matapos nga anunsyo na no sa retirement ang dati namon nga PD nga si Colonel Ramel Perleto Perlas na nagdigat nga December 3, 2021. Taking hambal no sang ini nga bag-o kag acting namon nga provincial director kang iya nga plano igakuan gid no pagatutukan gid ang seguridad diri sa samon sa may probinsya sang Aklan kag pagatutukan man nila ang mga krimen nga wala masulbar ang iban nga mga krimen kag labi na gid ang ini nga illegal nga droga. Kag syempre dugang pasang ini nga acting provincial director nga magakandak sila sang meeting no sa tanan nga mga chief of police sa 17 ka mga banwa diri sa amon sa Aklan para nga maistoryahan no ang kun ano pagid ang mas mayo nga maging plano para nga mapaayogid ang ginatawag seguridad sang amon diri nga probinsya sa Aklan labi na gid nga nagapaylapit ang ini nga Pasko kag bag-o nga dag-on. Kag ang background sang ini nga amon subong acting provincial director kuan ini no nangin hepe sang taga ARMD or Administrative Resource and Management Division sang Directorate for Integrated Police Operations o kon DIPO Visayas. Naging regional chief na sang kanani no Aviation Security Group diri sa part sang Region 7 ang ininga na samitan nga pagusubong namon nga provincial director. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita ang kanamon no ang taga Kalibo International Airport ang taga kaapagid dugang taga Civil Aviation Authority of the Philippines nagkwanto naghiwat sang simulation exercise kag dira no nakaplastar ang ilang aktibidad kapart ini no sang operational requirement sang kaap para sa pagsunod sa International Civil Aviation Organization para nga masiguro ang kahuman sang amon nga paluparan pag-abot sa aktwal o kon matutuod ng gid nga emerhensiya. Kaging klaro man sang amon nga taga-kaap sa publiko labi na sa mga pumuruyo nga nag-i-star malapit sa paluparan nga waay sang dapat nga ika-alarma bangod ang inang aktibidad masaksihan no sa siyempre walang ina no exercise lamang. Kag ang amon nga airport siyempre ready naman nga pagbaton anytime kung makabaton na kita sang mga foreign tourists nga makakadto sa isla sang Boracay. Kag sa amon dugang pagid nga mga balita diri sa amon ang sabahin man sang Department of Trade and Industry no ginapayag nga ila subong nga ginamonitor ang mga ang mga presyohanay sang mga nagapanguna nga mga balaklon partikular mga presyo sang Noche Buena products kag Christmas light kag mga Christmas decor kag sa ilang ginpatigayon kagapon nga press conference sa part no sang taga DTI ti
ang mga SRP sang mga Noche Buena products sa Christmas light makit-an gid sa part sang dti.gov.ph, no? Kag syempre bili nila sa mga bumalakal nga dapat may yara gid nga tatak, no, o kon may yara nakadikit nga ICC mark para sure blah, no, nga nakapasar sa mga check-up ang ina nga mga produkto. Amo lang ni so far ang amon mga nagapong naman nga mga balita diri sa amon sa Aklan kag bilog kabanwa sang Kalibo. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid na salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibot sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita, mayara diri nga ginatanyag o kun ordinansa mga naging pasara sa may probinsya sang Iloilo nga ti ang mga magagmay nga negosyo mahimo gid nga mag-avail sang loan. Ang ini nga pondo ang iya sang provincial government kag sa diin bala pwede ni sila maka-avail sang loan nga 20,000 pesos tubtob 100,000 pesos. Wala iniya sang interest suno man sa masangkuniang panlalawigan kag wala man sang collateral. Sa pihak nga bahin, ginpasalig man diriya sang bag-o namon nga spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office o kon sang IPPO nga mas pabaskugon pa ang kampanya batok sa illegal nga droga kag illegal possession of firearms. Sa pag-interview man diri naton kay Police Corporal Erwin Magarzo, iya nga ginpahayag nga sa ilang nga data 586 na ka mga loose firearms ang ilang nga nakumpiska humalin sang January 1 tubtob sang November 30 subong nga tuig. Tisono sa spokesperson, nagpanguna ang banwa sang Kalinog, Iloilo sa mga lugar nga may pinakamadamo nga nakuhaan sang armas luthanga. Si Magarzo amoy ni nagtalos kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. nga nagapreparar subong sa pagkuha sang iyang board examination sa masunod nga tuig. Tini naman na may kaangtanan bala sa nagapadalagan sa pagka-SB member dito sa may bahin sang Ahoy, Iloilo matapos nga ginluthang niya patay ang ining mag-utod sa barangay Pili, Ahoy. Tubtob subong wala pa ini siya sa gihapon nadakpan matapos nga nagpalagyo. Sa pagpangusisa gani naton sa nasambit nga barangay, ginpahayag diri sa punong barangay nga si Ramon Bolinas nga makapila na ini siya ka beses nga ginpa-blatter kag madamo naman sang record sa nasambit nga barangay. Mayara sa mga pagbaisay kag mayara man niya nga babayi nga nagreklamo man nga ginkuga ini siya sang nasambit nga suspect bangod sa issue sang utang. Apang suno sa punong barangay, bisan isa ka bes, wala gid yan nakaagi padulong sa barangay. Si Kausing agod nga magsettle sang imang reklamo batok sa iya. Tidugang pa sang opisyal halos tanan nga mga nakakilala sa sining suspect nga si Ronald Kausing nga nagapadalagan sa pagka-SB member sa ilaman nga lugar ang nagareklamo sa iya nga paminatasan. Sa bahin naman sang vaccination o kon National Vaccination Day nga patigayuno naman sa Desyembre 15 tubtob Desyembre 17, maayo ya ang provincial government o kon sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa may Department of Education o kon sa DepEd nga kun mahimo dungano niya ang distribution sa module sa patigayunon nga bayanihan bakunahan diri sa may probinsya sang Iloilo. Ang iniya nga vaccination drive maga-focus iniya Bombo Radyo Western Visayas sa mga high school students kag sa ila nga mga pamilya. Tinagalaom niya subong ang gobernador namon nga ti sa ikaduha nga hugnat sa nga bayanihan bakunahan mapataas ang numero sa mabakunahan sa probinsya sang Iloilo. Kay kun matandaan sang una nga National Vaccination Day nga 3 man ka adlaw, naglabot lang sa 138,650 ang mga nabakunahan. Sa diin ang target sang probinsya kun tani nga mabakunahan nga ginset man niya sa Department of Health o kun DOH, it's 270,000 ka mga pumuluyo. So wala na reach sa nga probinsya sang Iloilo ang ining target. Sa subong nga bayanihan bakunahan phase 2, 183,159 ang target nga ginset naman sa Department of Health. Tidiraya sa may Bombo Radyo Bacolod, Bomboan, mayara man balak kamodera sang target nga sektor nga mabakunahan sa ikaduha nga hugnat sang bayanihan bakunahan. Actually, diri Bombo Lindsay mo tong hambal gani kapo ni ex-EOC Executive Director M ang
ang vaccination abiya sa Bacolod, sige-sige. So, amo na gani, ginpanubuan sa Department of Health na lang gid ang kota, to 2,000 na lang gid siya, tungod nga lapit na lang gid, jutay na lang ang porsyento, sobra 1%, marabot na ang herd immunity. So, subong sa mga malls, amo lang na, sang mass vaccination, sang bayanihan bakunahan gid ya, 42 ka mga vaccination centers. Pero sa ongoing everyday, hindi man siya maglabot sa amo na nga mga vaccination centers, din sa mga 15 lang, 20 lang ka mga vaccination centers. Pero sige-sige, ang mga malls, abi namon diri Bombolinsi, damo-damo gyapon ang mga nagapabakuna. So, meaning to say, do, hindi naman diya kinanglan nga grabe gidya nga preparasyon kay ongoing man abing inang vaccination everyday, Bombolinsi. Maayo daraya sa may Bacolod, daraya sa probinsya sang Iloilo. 64% naman sang total population ang nakabaton, pero sa first dose pa lang inaiyas ang bakuna. Sa fully vaccinated, yara pa lang niya ang probinsya sang Iloilo as of December 8 nga data sang Provincial Health Office, 39% pa lang niya ang fully vaccinated. Daraya sa may bahin sang Rojas City, pila na ya ka porsyento malabot ng herd immunity dara sa may Rojas, sa Bombo Quezal. Ti kung daw subong sina Bombolins gasalig manamon diri nga lokal nga gobyerno nga ti effective ang ilang sining campaign para ti mas ma-convince pag ang pumuluyo nga magpabakuna kay syempre sang ginsuguran na balay ni mga kabataan. Why na sang why pa sang damo ng istorya dasig pas las 4 mga kabataan nga ti ay siling nila kay para mabalik na bala ang ang face to face mas maayong sila mismo maghimo sang tikang di na bala kinanglan pa sang hambal sa ginikanan nga ti kinanglan mo na magpabakuna. So far diri sa amon medyo layo pa Bombolins pero same kay Bomboan nga ti daw nga muna gani magamay pala ang porsyento namon diri pero wala man nagauntat kay man may pila lang kadlaw nga pililion nga damo may ara man gamay pero adlaw-adlaw as long as may ara sang bakante o kung may supply pagyapon sang bakuna nagapadayon kami diri sa amon sini nga vaccination program man Bombolins kay syempre damo man kami diri sa city sobra man 5 mon diri nga vaccination site so kadadlaw may ara gid why gid sang luwas nga ti isabik ka vaccination sites daw pilili ng ilistipon. So for mga aga, damo pero kung hapon, daw medyo dira na lang gid pililion o kung ilistipon na lang ya Bombolinsi. Dari man gani sa may probinsya sang Iloilo, nalabot na isa pa lang ka banwa, nakalabot na ya sang herd immunity ang banwa sang Gimbal. So gin-exclude na lang ina sila sang Department of Health. Agod nga ti ang target na lang subong babakunahan sa second phase abi sang bayanihan bakunahan 183,159 ka mga individual ang dapat nga mabakunahan sa probinsya sang Iloilo. Ti subong ginalantaw yan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga paghahatagan sang incentives ang ining mabakunahan sa phase 2 sang bayanihan bakunahan sa ring gitawag niya sang gobernador nga brigada bakuna. Bangod nga ti maga-focus ini sa mga high school students kag sa ilaman niya tag sa kapamilya pero sa pamangkot kun ano klase nga ano sahi nga incentives sa subong hindi pa mapatod sa amon nga gobernador. Dira iya sa may Kalibo, Bombo Leonard, may ara mabalas ang hatagay sang incentives in a form of cash habis o kun goods, Bombo Leonard. So far diri sa amon no, way sang mga kangay sang mo sinabla nga may mga let's say kung bakunahan ka may ara dayon nga mga incentives no, hatagan ka sa nga ni goods or cash wala na no, pero may tansa nga manabo na kay ang amon nga sa ito category ang mga senior citizen naton daw kan bagid no daw sobra katunga pero need gid dapat maabot ang 100% ka mga senior citizen nga mapakunahan ang iban nagapili sang bakuna kag ang iban way na magbalik so para nga maingganyo liwat may mga kangay sang musina no nga hatagan sang goods or even or pwede man cash para nga makabalik sila kag magpabakuna balas liwat kay subong ang amon nga probinsya sa Aklan sa first ang naka-receive sang first dose almost naka 70% na no. So ang mga fully vaccinated lagpas naman 50%. So if in case nga ang mga naka-receive sang first dose maka-receive na sang second dose mangingin fully vaccinated ti lagpas na kami 70% Bombolinsi. Tinagalaom lang kita subong nga ti labot sang Pilipinas ang target Manila yang 70% sa total population nga mabakunahan antes magtakop ang
2021. Dito alang-alang na gid ang akong nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid Okay. salamat Sige. sa Bombo Radio. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. When naman kita yung mga kabi naman nabili niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo, Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio